Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:31. The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Kaupo diri sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Kag ato sa nga pagpangalagad, idadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Na available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong kag sugar-free. Ang sugar-free nagagamit sang natural sweetener nga stevia. Wala yan nagapasaka sa aton nga blood sugar. So bisan may diabetes ka, pwede ka gid sa Dr. Alfred's sugar-free nga variants. Kag naga-boost ang aton nga memory, nagatinlo pa sa aton colon kung tinai makalikaw kita sa colon cancer. Kag ang Dr. Alfred's Green Coffee ang available sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlets, no? Kag gina-recommend man natin sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ang madamo iya sang health benefit nga matag sa aton nga lawas, friendly ni sa aton atay, nagapanubo sa risgo matapikan kaya sa Alzheimer's kag Parkinson's disease. Kag nagapanubo man sang risgo sang diabetes, ang iya sining mabulig po sa aton lawas, nagapanubo sang risgo ara kita sang diabetes, naga-friendly pa ni sa aton atay, kag nagabulig sa aton nga weight loss, no? Kadamo-damo sang benepisyo sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. This is the only ang alkalde sang siyudad sang Bago, no? Kay kabalo kamo mga kaaksyon, ang siyudad sang Bago has been awarded sa atong sining Department of Agriculture sining karon lang, no? Bangod sang ila sining performance in the field of rice production. Ti ang siyudad sang Bago kabalo naman kamo nga ti ang ginakabig ini siya bilang Rice Granary of Central Negros. Man madamo diya sang humayan mo sa siyudad sang Bago, no? Madamo sang isa sang pinaka dako nga pangabuyan sa siyudad sang Bago is rice production, no? Amo na nga ginatinguha nga para ining nga industriya mapasanyog pagid kaginkilala sang Department of Agriculture, no? Sa isa ka awarding ceremony sa liga, no? Kag may isa man ka farmer dira nga gintagaan man recognition sang Department of Agriculture. Kag man kuto natong karon nano ining Lights of Bago madayon hindi ang kita naton sa iban nga mga local government units may ara na gani nga ginatawag bala naton nga mga lights on ceremony sila
nga may nakita ko di gani sa post sa Facebook ko nga daw gin comment pa ang taga Action Radio kay ti nagpa-post kita sang ining kuan bala nag-post kita sang isa ka event sa isa ka banwa diri sa may probinsya sang Negros Occidental, lights on ceremony. Nag-post nakita nga ang mga tao wala sang pagtuman sa ginatawag naton nga social distancing. Nagatilipon ang tao kay basta event matililipon gina ang tao mo. Basta event gani matilipon ang tao, so ang social distancing daw nagakadula na, wala na ginaobserba. Ti nag-post ang Action Radio. Ay ba naton nga mga amigo dahil nila iya sang comment nga daw kakuan bala daw kita pakalain bala hindi man kita nagpatipon sa tao daw ang Action Radio pang malain nga nagamot na no ang pag-insindi inabalang kung kamo bala kamo nga mga supporters bala sa mga politiko kung supporter kamo gani isang politiko abi palabadla para man ang paminsaron nyo hindi nga tama lang sa inyo ka close na paminsaron nyo dayon nga daw ginapakalain ang banda nyo wala. Ang aton diri is we are trying to present the fact nga tiyang social distancing which is mandated sa aton para nga malikaw kita nga maglaptay ni social distancing is a sort of a reminder from our part no kati wa nyo ginatuman ang social distancing hindi nyo kami pagpasibangdan nga ginakontra ang inyo dira nga amo ang inyo nga mga opisyal dira hindi mo pasibangdan nga ginakontra. Kaya hindi na mo ang intensyon, kamo iyang mga supporters dira, daw mapatay, gid kamo dayon, iyasang matyagan ko sa inyo, daw, kung mag-comment, gani kamo, daw pamatyagan nyo di sa amon, daw, matyagan nila sa media, daw, puro lang tanan bayaran, puro lang, kung may kwarta, muna, kilalahon nyo, anay, ang mga katapo sa media, no? Kilalahon nyo, hindi nyo pag-itanan, hindi nyo pag-itanan. Kay basi kulang pa kamo, kulang ka pa bala, kaya nga nag-comment ka, pa mag-comment ka ganit, daw matyagan ko sa imo, daw kuhan ka, daw mapatay ka gid sa amo mga politiko. Bulig ka remind, dugay ka sang ubra sang react, kay why na isang kantuan nga maayo ang reaksyon mo. Ikaw ya mo ang daw mapatay sang pangapin sa imong amo. Ang amon niya nag-post lang kami kung anong nag-transpire nga mga event. Gina-post lang namon nina kung anong nagkakatabo. Ikaw yang bulig nila remind sa kung sinong amo mo dira. Ay natagatuman sa social distancing. Ikaw ganing matapikan na kalamay mo gid. Tiya mo nang yaton nga ginahimo mo. Ginalikaw naton, nikawan naton ang ining mga pagtilipon sang madamo nga tawo para nga mapatuman naton ang inatawag naton nga social distancing. Likaw kita sa paglapta sang sining sining COVID-19 nga virus. Tuman kita bla sa standard lang kayo, minimum lang ni kayo mo nga health protocol, social distancing. Ang pagsuksok sang face mask, pagsuksok sa drigan sa bakulod, yati may ordinansa gid ang bakulod nga magasuksok sang face shield sa mga pampubliko nga lugar kag panghugas kamot. From time to time, we are trying to remind. We are trying to remind sa aton nga mga pumuluyo, parte sina nga mga health protocol. No? So, medyo tagub lang anay ang imo dira nga sa bala mga supporters ang sining mga politiko kag mga opisyal bla. Kung supporter ka mo, bulig ka mo remind. Hindi ka mong patay-patay nga daw matyagan nyo daw kami ang basulon nyo pa sa nga katabo dira sa inyo. No? So anyway, amo na reminder na sa inyo. Kay subong sini, maging kaupod naton si Mayor Nico Yulo sang siyudad Sambago. Gina-set up lang nato no? Ang iya sini kay para nga daw makakuhan kita sa iya, maka-interview kita bla nga may video conference kita sa iya with Mayor Nico Yulo sang siyudad sang Bago. No? Again, reminder lang sa aton nga mga supporters dira sang mga politiko. No? Hindi nyo kami pagpasibangdan nga
may mga ano kami da nga makatuyuan nga daw ginapakalain kamo nga daw matyagan nyo sa amon iya daw ha hindi man na okay na kita so ginatawagan na sa sapiang linya ate sige para nga ma-live naton diri si live sa camera si Mayor Nico Yulo kay kami diri if you notice kung mag-programa kami, ang amon nga mga bisita, way na di gani kadto sa amon niya, way na di face-to-face, way kami face-to-face because we are trying to observe some health protocol, no? So, we have with us on the line, mga kaksyon, si Mayor Nico Yulo, sang Siyudad sang Bago. Mayor, good morning and welcome diri sa Kapuyan sa Aksyon. Okay, mayong agaman sa imo, boy. Salamat sa paghatag ng oportunidad ini sa tingog man sang Bago kag mayong agaman sa imo tagpalamati labi na gid ang mga taga Bago. Sige Mayor, no? Ari na kita kay na set up na nato ng aton diri nga camera. So makita Mayor nga ay para istoryanay kita bila may ara ka man nga video, no? Anyway Mayor, amo ni. Ang Bago has been awarded recently sa Department of Agriculture. Ano sa Mayor nga award nga nakuha sa Bago? I think it's the field sang rice production naton dira sa Bago. Una sa tanan, gusto ko lang i-congratulate ikaw. First kuning radio interview nga may video, no? Masyado ka high-tech na sigong. Gani man. Anyway, aton ginapabugal gid ang nabaton naton nga award halin sa Department of Agriculture ang Rice Achievers Award kag ini sa tatlo na katuig nga every year ang Bago City among ginakilala nga amo ang pinakamaayong nga production sang humay kag bugas sa Region 6. So we are considered Grand Slam third in a row na. So pasalamatan ginaton sa Ginoo, no, sang kag ang aton mismo na mga farmers ang mangungumagid aton gid na pasalamatan kag ining achievement para gini sa ila. Kag may may ara pagid may by the way mangkot lang ko Mayor ang Bago naga-supply sang bugas in other parts ng Western Visayas. Of course ang aton bugas we are in a free enterprise system. So ang aton mangunguma libre magbaligya kung kay sino man. Libre man kung sino ang gusto nga magbaligya sa ilang humay, no? So I understand nga sa bilog nga probinsya more than 20% or 1/5 sang supply naton ang Bago City amo ang nagahatag sang supply. Okay. Kag sa nabalaan ko sa certain time of the year, may ara kita nga ginapadala sa Iloilo. Those are private transactions, pero of course ang humay halin sa Bago. So basically ang aton humay ginakaon sang aton nga probinsya kag may jutay man nga nagagawa, no? May ara Iloilo, may ara Cebu. Okay, sige. Agag may isa pa dira ka farmers, no? May isa kita ka farmer dira nga gin-recognize man sang Department of Agriculture. Yes, so aside from ang aton farmers nga Farmer of the Year siya, may duwa pa gid kita ka gin-recognize, no? Ang aton nga Agriculture Extension Worker of the Year. Ginakalipay ko nga i-announce nga ang aton nga agricultural officer nga si Carlito Indencia 3 times in a row man ginkilala man siya nga Agricultural Extension Worker of the Year. So parihas ang syudad Grand Slam man siya, no? So of course aton nga bugal nina
pero ang dungog ara gid sa ila kag sa Bago City man, of course. So, Okay, sige. Mayor, ining pandemic, malagi natubag naton, kabalo kita nga ti ang aton nga syudad has been trying its best, no, nga maaway ini. Ang pundo naton, dako nga pundo, nagagasto na sa aton sining away para nga hindi maglapta ining COVID-19 virus dira sa imo nga syudad, no, sa syudad Sambago. May I ask Mayor, bangod sining pandemic, damo kita naapektuhan nga mga iban nga mga projects dira sa syudad Sambago? Di ta manigar, no, damo nga project ang aton nga ginpaiway anay kay tungod nga especially in the first half of the year, when everybody was still understanding the pandemic. And ang national government nag-issue man sa mga directive kung diin kinahanglanon naton punduhan ang mga frontline workers nila in as so far as their protective gear is concerned, no? Ang pinakadako nga gasto naton amo ang ginatawag na PPE o personal protective equipment kay kalabanan sina, no? I think about 80% of the PPEs are throw-away. Meaning, kung usaron mo subong and you are handling a patient or a suspect, hindi mo na pwede mausar dayon. Kinahanglan i-dispose na dayon inang PPE. But of course, kag ato nga tsimpo, ang presyo sang PPE, mataas pa kayo. Kay jutay pala ang supply. No? Dason towards the third quarter of the year, medyo nagpanaog naman ang presyo sa mga equipment kay damo nga manufacturers ang nagsulod, no? So dako nga bulig man na sa aton. But aton nga budget which was supposed to be geared towards programs, of course, for the alleviation of our poverty reduction, medyo nauntat anay naton, no? Kaging concentrate anay naton sa aton pandemic response. Okay. By the way, may mamangkot lang ko, like there is a syudad sa Bacolod, naga-conduct there is ang inatawag natin surveillance testing bala sa mga sectors, identified sectors there sa syudad sa Bacolod. Na? I think may ara na kita sa mga vendors, sa mga call centers natin dire, sa mga drivers, sa mga traffic enforcers. I think up for surveillance testing, no? Sa bago mayor, daon kakuan ng aton dira sa sining testing naton, ano ang kampanya naton regarding this? Ako yan, very proud of our contact tracing and surveillance team, no? Nagsunod gid kami, sunod sa sa national nga IATF na directive nga kinahanglan ang isa sa pinaka-importante sining pandemic is contact tracing and surveillance. Mm-hmm. And ang ginusar sa national IATF naton nga model was the Baguio model, no, sa iya ni Mayor Benji Magalong. Mm-hmm. So we studied it closely. We organized our contact tracing and surveillance system, and we gintagaan naton sila sa mission dayon, no? Ang unang mission is really to contact trace at the earliest possible time. As soon as there is a positive confirmed case, hindi na pagpabuwasan, kundi nga at the earliest possible time, kinahanglan i-contact trace na. Kag i-surveillance ato ang mga gin-contact trace. That is the most crucial, that within 24 hours, within 12 hours, kinahanglan na balaan na kung sino ang close contact. Kay ang aton nga mission dira, if they are in close contact with a positive person, we should extract
that person from the community and isolate Mhm. para hindi na siya kalaton sa iban pang pumuluyo naton. So, ang timing is very crucial. That's why we were very strict from the very start to place the people, the contact tracers, kinahanglan may team with may information team, may investigative team, may na medical team that will survey, that will have a contact tracing ng skills kag surveillance sang mga nag-positive. So early on sa pandemic, usar ta na ya na model sang Baguio City. Okay. So as far as imo naton ini contact tracing tapos pag-isolate sa mga sa mga naka-close contact sa mga positive cases, mayor ang atong facilities dira hindi kita overwhelmed, hindi kita way problema ang aton nga quarantine facilities dira. Sad to say, sa subong sini kahapon, hours on Friday, nagpirma ko sa letter to the regional IATF asking again for a moratorium on LSIs and ROFs. Sadly, ang aton nga spike in confirmed cases alin mismo sa aton nga mga nagapuli nga mga kasimanwa, no? Ang ginatawag naton nga LSI or locally stranded individuals and returning overseas Filipinos. But of course, kinahanglan na naton sila papulion, except that sa subong sini medyo puno ang amon isolation facilities, quarantine facilities, kay may mercy mission kita nga ginatawag o ginapapuli, no? Ginasugat naton bago lang sa Cebu. No? There were more than 50 LSIs who were stranded in Cebu for quite some time, 3 months, 4 months. Tagin papuli naton sila, no? Nagbibinsya kita sa Cebu City nga patabukon sila sa Negros Occidental, particular sa San Carlos, kag nangayo man ta permiso alin sa San Carlos City, Mayor Gustilo nga paagyon ang aton LSI, no, kag idalon sa aton, no? So although amo na nga ini sila nga mga tao nga mga kasimanwa nato dugay na nag-coordinate sa aton nga help desk ng LSI kag gin timing lang nato ng mission nga may lugar kita sa aton quarantine facilities, no? So ang ibang LSIs gin moratorium anay naton ang pagpuli nila pending the paghalog naman sa aton quarantine facilities. Na-approve na mayor ang aton nga request for moratorium sa mga LSIs? Wala pa. I expect that to be acted on sa Lunes o buwas nga adlaw. Kay isang Biyernes lang ako nakabaton report rin sa quarantine facilities director naton nga kung mahimo mauntat kita nay. Gilayon nagsulat kita sa National ITF, din pa receive naton sa Friday afternoon, and we expect a response from them by Monday, siguro afternoon man. Ano nga period mayor ang na-cover sa request nimo for 10 days. I will leave it up to the regional IATF for them to determine kung ano nga mga dates, pero request at 10 days. 10 days beginning? Depende na sa regional IATF kung saan nila implement. Okay. Sige. Ang aking nga mo yung request, immediate mo. Pero galing kay there is a lag time between our letter and their approval. So sila na usually gaset sang date. Okay. Sige. So 10 days siya. Ma-approve ang 10 days na ito ng moratorium. By that time siguro, matamat naman nagwa ang ara sa quarantine facilities, no? Yes, so idugang ko lang no nga ang aton niya protocol subong sa Baguio City within 5 to 7 days miski diin kahalin as long as you test negative pagwaong ka na dayon you will have your quarantine to complete your quarantine days of 14 days
sa balay mo na. No? I-explain ko lang mayo sa aton nga mga kasimanwa na ang 5 to 7 days is the period nga kuhaan ka sang PCR test, no? The PCR testing is most effective 5 to 7 days after contact with a confirmed case, no? Pero may ginambal sa aton mga kasimanwa nga may-ari na ko papili sa Lingko sa Manila, Lingko sa Cebu. Negative na kuya. Pag abot di, isa na mag-test. The experience we have is most of those nga nag-test negative sa place of origin nila, pag abot nila dire, nag-positive sila. Okay. Kaya ba si along the way mo, sa along sa ilang biyahe? Along the way, yes. Ang ginatawag nga in transit, importante na, kaya mix ka mo sa ibang nga tao, expose ka sa ibang nga tao. So sometimes, or most often, dira mo makuha in transit. Okay. So, bisan gali may negative result ka na coming from your place of origin, abe. Pag abot mo dahil sa Baguya, kuhaan ka gidya, i-swab ka gidya for RT-PCR test na muna, Mayor? Then, yes, then wait for the result. 5 to 7 days lang. Wait for the result. Wait for the result. The result is 24 hours the most. So, practically, Mayor, pag abot mo dagali sa Baguya, kung LSI ka, o aling ka sa ibang nga lugar, outside of, like, sa ibang lugar, may 5 to 7 days ang gidya nga ma-quarantine sa quarantine facilities. Yes. Ginpanubo na nato, halin sang 14 days gidya nga aton gidya una nga protocol in our usisa man with experts, especially with our regional IATF, we are allowed to shorten the quarantine period from 5 to 7 days as long as if they test negative, they complete their 14 days sa balay na nila. Amo pang ginanumdum mo na to, pag negative di mo sa result, hindi doesn't mean to say nga pwede ka nakalagaw-lagaw. Yes. Quarantine ka gyapon sa inyo balay. Sa inyo balay, oo. Pwede ka lagaw-lagaw. Just to be sure, nga sa balay ka na lang nimo, isolated ka sa imo balay, pero at least lain gidya nga ara ka sa panimalay mo. Okay. Lain ang psychological effects na. Mayor mo ang akon kay nga pamangkot bala nga ti kabalo kita nga bangod sini nga aton nga pandemic, ang aton nga budget kuan kita anay nag do away with the other projects because ang pundo naton daw dako nga pundo ari nagkadto sa aton nga away kontra sa COVID-19, no? Pero mayroon mamangkot ako, ang mga empleyado naton dira will be receiving bonuses ang sining aside from the 13th month pay, no? Other bonuses mayor. Magkano mga empleyado ta may maraming mabaton? May ara gid, no? Aside from the 13th and 14th month nila nga nabato na nila usually ang mid-year bonus may ginahatag. Ang end year bonus naton nahatag na naton sang second half of November. So ining December may mabaton pagid ang aton nga empleyado nga bonus pagid, no, cash bonus, no, ang ginatawag na napon excellence performance initiative, no? Pero hindi ko anay kambal sang amount kag kung saan uyatag kay i-preempt, base ma-preempt ko ang Sangguniang Panglungsod, no? Kaya gin-submit ko na sa ila ang authority to grant extra cash bonus to our employees. Sa Wednesday pa sila session, so hulaton ta lang ang session sang Sangguniang Panglungsod sa Wednesday nga ini. May maging mayor nga hindi pag-i-announce dahil mayor kay para nga hindi dahil mabligya bla. Ikabulo man tas na gani ginawa ta man nga tago-tago. Tago talaga na kung pila para nga hindi mabaligya pero kapag abot maluoy man ta si may empleyado. Para may Christmas gid sila nga intakto, no. Pero while we're on the subject, sa Lunes sa buwas nga adlaw mag-a-announce man kita na
ang curfew hours naton panaugo naton from 10 to 3 o'clock to give way to the simbang gabi, no? Mhm. Pero we will also issue an order that we will discourage celebrations of Christmas, no? Maskin sa mga empleyado naton, sa mga department naton nga kada tuig na nagatipon sila ato na anay pa iway kag ang aton nga advice sa aton nga pamilya kung pwede magtipon sila immediate family lang anay, no? Hindi anay mga kaingod o hindi anay ang mga extended family nga halin pa sa ibang lugar. It's better that we celebrate this Christmas with the immediate family. Ang aton intention sini na less exposure to other people, less contamination, less COVID infection. Correct. Oo, mo gina mayor mo ganin ang iban may ara ko nga mga kamlagati mano kita tipo lingkot likaw lang taanay sina because amo na gani ang ginapanawagan sa aton mga opisyal para likaw kita hindi lang tanay magtipon-tipon, no? Let's do away with that. May chimpo gina sa ulihi kuan lang kita nay paiway lang kita nay sini nga mga panahon Paiway kita kay sa nabalaan nyo naman sa news, damo na ang vaccine nga gina-authorize nga ihatag sa ato, no? And it offers a protection of a rate between 90 to 95%, no? So base malapot ang ginatawag nila nga base next year third quarter of next year base ang Pilipinas makakuha naman sa vaccine. Hopefully hopefully. Pero Mayor, speaking of vaccine bala Mayor, kung in kaso nga may vaccine ang city, ang local government kan may makasarang kita nga bisan paano makabakalon vaccine para sa aton dira? Actually, may meeting kami sa League of Cities ang Thursday. Ang amon nga bisita amo si Budget Secretary, no? Nagkagin-assure kami na ang responsibility for buying the vaccine is a national responsibility. It's the national government's responsibility to buy the vaccine. But of course, lingyan ang it doesn't preclude na base may ara yung local government na gusto pagidya magdugang, wala sila nagapugong, no? But they are just stating for as a matter of policy that the vaccine for COVID-19 is a national government responsibility. But sa subong sini, wala pa sila kabalo kung ano nga vaccine ang ilang baklon, no? Kaya of course sa tutuod lang isa pa man lang ang gintugtan, no? Ang iyasang Pfizer, no? Kag pinakabudlay kayo ang handling sa Pfizer kay 70 degrees below zero ang handling na. So diri sa aton jutay lang limited basi Metro Manila lang may logistics kag may facility nga pwede na, no? So ang beauty sini is paunahon tanay sila, no? Kaya medyo andam lang kitanay. Kung sa baseball pabla mo na ginambal ko sa aton tunguluyo, kung sa baseball nini minog-inang na lang kita. Hindi na ta magpasaga-saga kay dali na gid lang ning sakripisyo ning aton nga pangabuhi. Correct. Mayor, lastly siguro Mayor, mangkot ko ang Lights of Bago, hindi anim dayon for next year? Hindi kinanay madayon. Correct. No? And we also discourage sang Department of Health na discourage kita nga magpalupok anay this year. So, hindi anay kay siyempre mag-gather na naman ang tao, malipat naman kita sa social distancing, nagbasidra naman kita dako or magtaas naman ang aton incidents of transmission of the COVID-19. Sige. So Mayor, salamat gid for your time. Kamay pa nga ang aton dira nga pumuluyo sa Bago would cooperate, no? Sa sining panawagan naton bala nga
ikipahiway na anay nato ini matipon-tipon, ining Christmas season immediate family lang anay, kung mahimo ang mga extended families wala lang anay. Kag again, let's just observe the minimum health standard, no? Parang likaw kita sa sining paglapdas ng virus, no? Kag good luck, Mayor, on your other endeavors Thank you. sa Syudad Sambago. Madamo gyud nga salamat sa paghatag sining oportunidad, and I wish you all safe this Christmas. Enjoy. Happy Christmas. Sige, mga kaaksyon, Mayor, salamat kid, Mayor Nico Yulo, mga kaaksyon, si Mayor Nico Yulo sa Syudad sang Bago, no? Suliton ko lang sa mga LSIs bala, mayaragi kita 5 to 7 days nga quarantine para ina sa swab test, no? Pag negative ka, you can spend the rest of the quarantine period sa inyo nga balay, ang 14-day quarantine, no? Para maatag, bisan may resulta ka na to sa ginalanan nimo nga lugar, bisan na negative na to, RT-PCR test kag gyapon sa Syudad Sambago kag hulaton ang result nga magwa 5 to 7 days para nga mag-negative ka didto ka na home quarantine, no? Ma-home quarantine ka na lang, no? Salamat kid Mayor Nico Yulo sa Syudad Sambago. Standby sa atong dugang nga pangalaga diri sa kapihan sa aksyon. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsag ang mga kaintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent. Mga ka-aksyon, balik kita diri sa atong pagpangalagad sa kapihan sa aksyon. Ang aton diri subong ang aton sining pagpangalagad gidulo sa inyo sa Dr. Fritz Green Coffee kag Dr. Fritz Black Coffee, no? Hambalan naton ni karon sa aton padayon nga pagpangalagad, no? Sa aton nga linya subong we have with us si Mayor Bing Leonardia. Kay gusto na may baluan ni bala mga ka-aksyon, no? Kay kabalo ka mo nga kada Disyembre 25 si Mayor Bing may ara sang ginapangregalo sa aton nga mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod. Tidumduman nato ni sa mga nagliligad nga tinuig, sus ang linyahanay imo nga ang linyahanay dira kag mga tao nga nagadinugok bala para sa pamasko ni Mayor Bing dira sa iya nga balay. So masong sang nagligad gani nga I think last year daw sa base center na ginpatiganin para nga hindi pala magginutok kag hindi mabudlayan aton nga mga pumuluyo.
Now, sini nga tuig, nanuman, anong matabo sini ang pamaskwa ni Mayor Bing? Madayon sa gyapon, amo nang aton nga baluon sa mga kaaksyon, no? Para sa aton nga mapumuluyo. Especially sa aton nga mga taga-barangay lang, nga nagapangakalado, gidiri, para mag-baton sining pamaskwa halin kay Mayor Bing, no? So, si Mayor Bing sa aton nga linya. Mayor, maayong aga, and welcome once again. Boy? Yes, Mayor, good morning. Good morning. Yung aga sa tanang gid nga nagapamati subong, no? And para lang informasyon, ari ako subong sa Valley of Peace. Aha. Sa Valley of Peace kay lubong subong ni Jutay Lupwe. Ah, okay. Ari din mga pamilya sang Lupwe. Mga Lupwe ari din subong. Family event na ni kay pandemic. Pero nagkadto ko diri kay tungod niyan una si Jutay is isa ka tawo nga nakapulit sa Bacolod. Sa Bacolod at parang adan pito ka tuig niya siyang chairman during those critical years of Bacolod at, no? And besides for that, maninoy na siya namon sa kasal ni Elsa. Ay, gali ka. Maninoy namon sa kasal kaya iya asawa, classmate ko sa college. So, family friend. So, ari kami, in fact, ari ko din sa tubangan sang iyang nululugnan din sa upod sa ilang mga pamilya ara sa likod-likod Jutay. So, papalo lang ko sa pumulo ito ang aking lubong na si Jutay Lupwe sa Outstanding Citizen Banuhanon Awardee sang siyudad sa Bacolod. Okay. Dako mo na Mayor ang nakuha niya, yan na hatag contribution bala sa ining ampang blang table tennis. Oo, siya ginaya nagkakuan, siya pangamot sina. Okay, dako. Damo na sa Gill Scholars, Mayor mo. May mga scholars pa siya. So that's why we declared ang nalipat ko paghambal. I signed Executive Order number 78 declaring that December 13, 2020 is Jutay Lupwe Day in Bacolod City. Okay. No, we've done that only once or twice before, and he deserves that, no? So may Jutay Lupwe rest in peace. Okay, ari pa din si Virgie, istorya pa sila ni Elsa. Okay. So, going to your topic, boy, sa December 25, sa Masami, kundi nakalagtong pumulo sa balay, kay nagahatag pamahaw, kag grabe sila, jump off point na siya eh. So, makadto na sila sa patient, kag dito i-distribute ang mga Christmas gifts. Pero ginabana-bana pala namon, Action Boy, sa nakita natin like parehas ng last year, nagtimpalin niya sila kay para nga may order. Tingin niya, halin sa balay namon sa Rosario Taitong ginatawag, pagkadto sa Lacson. Nagalin naman sa Lacson, nagkadto sa Libertad, ngalin niya. Halin sa Libertad, kadto, kuno, labot sa Mercury Trust. So, ma-imagine mo palang na ang just at that point in time, no? Meaning, linibo na sila. Now, karon istoryahan namon, once mahatag ta na, isigihon ta na, mapudlay, siguro boy magkontrolar sang social distancing. Madlabud lagi. Nakita ta naman na. So, ang amon desisyon, hindi na lang i-cancelar na lang ng sabalay namon. No, just for this year, kay kapay sa dason, kapay pa may vaccine na ta, makabalik ta sa liwat. No? Amon na gani pangabay ko lang tanan-tanan parte sa pandemic nga kung daw nagalangot ang buot nila nga hindi sila ka-celebrar sang Christmas, paminsaron ta nga isama lang ni guro ka-Christmas nga hindi ta celebrar. Kasi daso nga tuig, labi na kayo nagsugod ng mga vaccination sa Amerika kag sa United Kingdom, malabot kinati sa aton. No? So, isama lang niya ka-Christmas. So, subong, makaibalo ko unas lang nga hindi namon pagdayonon, i-cancelar ginamon. No? Kag, ang kolodaan pa na dapit ang una na may natabo to sa NCC nga may inughatag ng mga benepisyo sa mga assistance sa mga natungdan, may
sa butay sa to may nagsagad libot nga kadto kamuto sa NGP kaya tagan kamuto assistance. Oh. So naglinibo ang nag-alabot dito. Hindi na mo na gusto matabo. So ipaagi namon sa mga barangay captain, sa mga barangay officials ang mga gifts na. So i-pre-arrange na lang. Okay. So may ara gyapon, may ara gyapon nga pamaskwa, pero hindi na may paagi na sa mga barangay. Correct. Thank you for saying that, boy. Salamat naging ibam na sa eksakto. May ara gyapon. Kung galing hindi pa muto nga pamaagi. Idireksyon na lang sa pumuluyo kay kabudlay gid na magkuan mo kabudlay gid magmaintenar. So mga bay na lang ko hindi na kamo magkatuan ay bisan subong na nga tuig. Kay ang pandemic ara pagyapon mo. Amo na gani nga ginaliwat-liwat ko bala kada ko may oportunidad nga ang iban kay tungod nag MGCQ na kita tungod nga ang mga COVID cases sa Bacolod nagnubo na halin sa unang 89 ang average kada adlaw sang Setyembre subong mga 8 na lang. May timpo gani nga tag-isa lang ka case isa ka adlaw. Correct. Kundi ang balantayan tani ang Christmas season nga ini kay may tendency ang mga pumuluyo tang magpangalipay pala. So and the spirit of Christmas makes it look merry ang ato nga pangabuhi diri pero that might deceive us, that might mislead us, manumdong kita nga wala na COVID. That is not the case at all. COVID is still there. Ang aton gani nga suwong kung tanawon, ang mas mabantay pag kita kay kadamo na sang tao galibot mo. So iibitar tagid na nga hindi na dapat matabo liwat. Kaya ang COVID sa iba nga pungsod, nagabalik-balik. So, pero kung nagaandam kita, hindi na siya magbalik. So, isa sa mahagna, nisina mo na nga hindi namon pagsikihon ang mga mass gathering nga para magtililipon, para manghatag sa regalo, mga food packs, ano pa da. Kay di kabudlay, kay ang tinanlan, sa pumuluyo ta, kay di may tendency nga magtinugok sila. So, palihog lang kukoy, pahanong doon sa pumuluyo nga, sa subong nga tuig, i-cancelar namon ina, wala sang tipon-tipon sa balay. So, may I say it very clearly, wala, palihog lang hindi na magkadto. Subong man lang ni guro nga tuig, kay kung kapananaw ko tungod sang vaccine, ano na nato na guro patigayon tanaya sa dason nga tuig pero isama lang ni ka Christmas no di ba ton sa aton pumula isama lang ni ka Christmas nga antuso naton anay ang pagtinghwa nga mas social distancing ta mo sa sang face mask ta o sa sang face shield ta kag manghugas sa sang kamuta very very often no filming it panghugas inang mga protocol na ara pa na Japon boy sinanlanon ina that's why may I say this kay amo ning ginaliwat-liwat ko hasta sa mga Christmas card nga gipadala namon kakada oportunidad ginhambal ko iti nga and I quote the best gift you can give to your loved one this Christmas is for you to follow strictly health protocols. Kaya kung palangga mo ang imo pamilya, palangga mo ang imo mga malapit sa imo tagipasuon sa pangabuhi, palangga mo ang imo mga neighbor, palangga mo ang syudad mo, palangga mo ang kanamaan, maandam ka. Kaya para salbaron mo lawas mo, salbaron mo pamilya mo, salbaron mo ang mga palangga mo. So, palihog lang siguro, i-remind siya. So, that is, tungod sina, nga hindi kami magpanghatag sa balay. Ihatag na lang sa mga barangay. Salamat yung aking paano, doon muna sila. Panghatag mo na yapon, pero sa barangay na lang, pamagi, para nga ma-organize kanyang-kanyang style na sa mga barangay captain.
Gani man. Mayor ining kuan ining I think nagatinguha gid ang aton nga IOC no ining aton nga Emergency Operation Center nga nagapakakig-angot bala nagapasugilanon sa mga kompanya nga kung mahimo wala lang anay sa mga Christmas parties nga patigayon no Mayor no. Oh yes, o dapat gid ang Christmas parties na you know kuan ina mo imbitasyon na sa super spreader. Bisan gani sa amon istoryanay sa media sang City Hall, forgo lang anay namon ang Christmas parties kung. Tapos kung may mga tipon-tipon din man sang pamilya, ang akon ginasuggest niya nga immediate family lang bala. No, kung dunganon mo na karon ang mga pagkaisa mo, pagkatuwa, ano pa da, gadamo kamo may tendency nga maging super spreader. So inabang nga madamo malatnan ti kabudlay na kay sa COVID may malatnan isa hindi ka nakapiyo kung pilang malatnan niya sina. Wala mo na sa contact tracing experience sa inisubong ang lumpat-lumpat ang figures ta kay kung may isa ka lagawan nga nga may positive di halit dayon insigida sa ibang pagit. Okay. Yes, sir. Sige. Mayor, mamangkot lang ko, no? I think ang League of Cities under your leadership, recently may ara ka mo pag-example sa kay budget secretary, Mayor, no? Ano Mayor ang salient points ang ginambalan niyo, especially sa sining iban ba siling ati ang local government nami tani kung makabakal man bala sang vaccine available na ano ang opinion sang budget secretary na Mayor? Ako nga gid nag-raise nga issue kay kundi ara gid ang budget secretary kag kanami sinasiya kay ka-competent katama kag insindi gid bala sang local governance kay siya na sang una ang city administrator ni President Duterte. So lapit kina sa iya katama. Kag ang iya na hambal sa akon gani nga ang hambal instruction siya ni President Duterte sang city administrator taka classic hambalan siya kuno ni President Duterte sang mayor pa si President Duterte nga you take care of City Hall, no? City administrator siya mo. You take care of City Hall because I will take care of the city. No? You take care of City Hall and I will take care of the city. Daw ka classic, no? Daw ka, which is ideal. Now, wala labot si Secretary Avisado, naging regional director sa DILG. Pwerte nga ebidensya na kag just for political reasons sang paglagan ni Presidente Duterte Mayor kag kontra nila si Congressman Nograles dito sa una tong tatay nga Nograles parintingan nila mo to ang iya nga partner nga naglagan kontra kay Nograles si Wendell Avisado si Secretary Wendell Avisado so amo na sila kalapit gid. Kag ang isa ka dako pa nga bagay nga dapat mahibaluan naton parte kay Secretary Wendell Avisado is Ilonggo siya. Okay. Mag-istorya kami Ilonggo ginaya all the time. Puwerte ka Ilonggo. Anyway, so going to that topic, Action Boy, ginpamangkot ko siya kung anong 5 kan pwede man bala nga ito sa muna sa Bayanihan Act. Ingatagan kami extra budget para king piyan-piyan natin sa COVID. Siling ko pwede kamo kahatag budget sa tanan nga LGUs para lang gid sa bakuna. Ang sapat siya arana kundi ging record man kami yung sapat at niya may ara budget para sa 60 million ka Pilipino nga hatagan sang gobyerno sang vaccine.
siya it is taken by the national government nga ila na responsibilidad nga ang paghatag sa vaccine sa tanan. So, considering nga nakambal man ang vaccine SAR nga si Secretary Galvez nga priority ang Bacolod, so daw hindi kita guruman maulihi. Oh. Now, okay. In spite of that, it presupposes, boy, nga inang vaccine na ihatag na sa pigado. Okay. Kaya kung manggaranon ka, parehas kay Boy Duran, o kung sino pa na, hindi kayo dapat pagkatagal sa gobyerno sa vaccine. Ikaw yung bakal sa vaccine mo. Makasarang ka na magbakal. Oo, hindi naman na hatag na sa pigado. Unahunta na yung mga pigado, which should be the case. Even in Bacolod, sa ulihi, kung magtupa, man na tion, unahunta ang pigado. Okay. Kaya mabakalan na iya ang makasarang. Ang makasarang. So, ang dason sa tunamo, ang bayad niya mga bisita, ang presidente sang Development Bank of the Philippines, kag ang representative or vice president sang Land Bank. So, ging istoki kumana sila, singkote, pwede kami kautang para sa vaccine. Kung hinalian, kung kinalanon. And kay Kisling ko to, ang vaccine niya as a policy, intindihan na kami sa budget officer nga ang vaccine, ang aton budget, we can realign it, we can augment it, we can revert it. Ang tanan-tanan nga pwede, everything and anything in the budget that can be converted to buy the vaccines, himuon na namon. Pero naghambal pagid ko sa nakikipara sa ako vaccine masyado ka importante. It is the most important siguro of all nga concerns naton. So, din pamangkot ko man sila kung pwede sila kapautang kung kinanlanon sang LGU. As of the moment, ang ilang sabat para lang sa mga support facilities para sa refrigeration, ang mga ang connected sa vaccine pero not the vaccine itself. Singkuti pero ang naman kung wala ta sa vaccine, what ng refrigerator kung wala man lang ka-vaccine. Kaya nila i-istoryahan nila kung sa ilang board, sa ilang sa kanya kaminsaro nila na kung as you know, ang mga bangko ni may ara na sila sa mga polisiya, may ara na sila sa ilang mga guiding principles nila tawag kung ano pada nga kuan man anang alang man kung may ara sila guidelines, no. So sa subong gahulat kami sang ila sabat, pero on the part of Bacolod, top priority na yung vaccine. Kaya alang-alang pag-prepare sa budget July pa mo of 2020 kag na-approve ng na-submit ng budget October 16 as mandated by law, and na-approve na ganit sa sanggunian. Let me take this opportunity na pagpasalamat sa kay Vice Mayor Elsie Familiaran kag ang chairman sa Committee on Finance, si Councilor Cindy Rojas, kag tanan-tanan sila nga nag-approve ng budget, no, unanimous. Kay ang budget na nagnubo, first time nagnubo nga sa una kada tuig gataas. Kay galing tungod sa nagnubo man koleksyon ta sa aton nga mga dues and taxes and permits, license fees, tanan-tanan. Nag-iban kita budget for the first time. But we believe we can recover, no. As soon as the vaccine comes, ang Bacolod, until mag-abot ang pandemya, was one of the fastest growing cities in the Philippines. There is no doubt about that, no. So para sa ako niya, as soon as the vaccine comes and as soon as the pandemic is over, Bacolod will be back on track. Mabalik kaya sa aton ng unang development.
progress. So, it's a matter of time. Wala nga akong pamitaron. We have to look forward to that. Oo. Amo nga ni Mayor nga kwan nga siling bala nga dali na lang ni lapit na lang kita ni makakuan kung si Mayor Nico Yulo pabla kay inaambal niya lapit na lang kita sa inangan bala medyo kwan lang kita jutay lang nga pasensya kag disiplina gyapon sa kulingon lapit na lang gini na mag-abot ng vaccine then maybe next year ining sa siling muna ang Christmas next year will come to the normal celebrations ang Christmas naton. Amo na pananaw ko boy kag siguro hasta ikaw gatanaw man sina. So kung sa basketball pa dribble mo na lang anay hindi ka magharas hindi ka magsagad pasaga-saga kay base gulpihan ka sang kontra. As we would like to emphasize that at least subong makahambal kita nga there is a light at the end of the tunnel damo diba. Kaya wala tayo vaccine, wala tayo suga, wala kami katulom lang tayo makita mo. Pero may nakita na ta sa puntang may suga. Correct. Pero ang panundumunta, ara pa sa sulod ng tunnel. Nakita ta ng suga, pero wala pa ta sa suga. Diba? Why pa suga? Ara ng suga, hindi tanay mag saga da kang mag hinaras-haras. Laki basi makasandad kita kay dulom pa man mo. Gusto kita namin na nga kay dulom pa rin kasi masandad sa plan. Ato pa to sonhan ng suga eh. Oo. Wala ton ka anay kag tikon kanon ta makuna sang una wala tiya pihong vaccine. Oo. Kung si Donald Trump pa gani ang presidente sa Amerika kasi din nga it's a miracle nga in only 9 months 10 months na discovery ng vaccine kaysa una tinuig na mo. Oo. Para ma-discover yung vaccine pila ka tuig, isa ka tuig, dua ka tuig, tatlo ka tuig. May na subong ara na. Ara na. Pero of course may mga logistical problems pa like parehas na kagabi ang nagtanaw ko sa international news. Ang dry ice kung subong pwerte nga negosyo sa Europe. Para sa storage. Kay storage sa vaccine mo. Oo. Sa Pilipinas, I understand, masulod na kay kundi nagambal man kami sa mga 2-3 weeks ago, nag-Zoom conference kami sa British Embassy. Nang ilata siya nga si Ian panawag na, Ian Cox, no? Nakapabalo na to siya nga daan sa amon nga 2.5 million nga vaccine halin sa British gina-transaction na sa Philippines. So tungod na official na announcement nga may aras na. But you know, ang 2 million na siling ko sa iya sa conference namon sa Zoom kay aragid silang British Embassy 50 divide by 2 pa na para na 2 doses. 2 doses. Doon ka pag-injection. So, siguro 1.5 lang na, 1.2, 1 million, 250 lang na. So, ano na, 50, kulang ginakasama unahon lang ko na rin ang mga frontliner, ang mga senior citizens, which will happen also sa aton. So, pero at least, ara na bala. Sa una, gadahang lang kita, wala takapiho. Amo gani siling ko Mayor nga siling ko mayo subong kasi unang industrianta kaso amo ni ang gagwa sa balita pero may pilang napatay pilang kaso subong ang gagwa naman subong ang paparte sa vaccine naman although may mga kontrobersiya pero at least vaccine ang inistoryan sa karon nga panahon. Okay. Especially sa Amerika, nag-approve naman sila. Kahit ang isa kadlaw, daw 3,000 lang patay sa Amerika, isa lang kadlaw. Mera, sila mo na. Sila mas damo pa kuno sa World War II. Gani? Mas damo pa napatay, mas damo pa sa World Trade Center sa Amerika. Ito lang yung bombahan ba lang dua ka tower sa New York. 9/11. Ini subong ang pandemya, mas damo pag itang patay. Sa isa one day deaths ambi. Damo. No. Ang Amerika do kapalapit na sila sa 300,000 deaths.
sila gid ang tama sa bilog nga kalibutan. Ang kasunod sila, Brazil, mga 170,000 dead. Ang India, gani, mas damo cases, pero mas jutay sila patay sang ikumpara sa Brazil kag sa Amerika. Pero Mayor, So, iningawik yung US, makuha na ma-injection na sila sa Pfizer Ang sa diin, sa US, Mayor, ang sa balita, subong, Kaya, ma-start na sila. na-approve na. Oo. Naka-approve na sila na emergency use. Amo to nga, ko kay inangat si Donald Trump, gambal na nga miracle. Nga nalabot na dan ang vaccine. Kaya amo na, amo na feeling ko sa pag-istorya ko sa mga barangay kapitan kag sa mga SK, 5 ara ng vaccine. But it will not come tomorrow. Hindi niya magabot was. So, ambot kundi buwinas kita yun nga, January, February, March, diraguro na yun eh. Kasi mga May, June, mga June pa kita sinidire. Ang estimate nila to, mga first quarter, end of second quarter pa or early third quarter. O, depende na sa logistical action situation. Kaya may araman vaccine gani kuno nga made in China eh. Nara? So, natin, hindi ba takapalo? Because even in the America, sa una mag-survey na sila, may arap mga tao nga wala kasalig sa vaccine. So, doon sa Pilipinas, considering may ding baksya pa kita, may posibilidad man nga may arap ng mga tumuluyo natin nga wala magkasalig sa vaccine. May ara gini, daw sa survey din daw 30% sa mga Pilipino daw ay sa salig sa vaccine. Oo, ginay, we have to kay kinanlan. Kaya purambot number nila ko doon, may kundamo. Kung may good enough number, may herd immunity man ta kuno nga matabo. So sabay pa. Muna gani sige lang kay explain ta na pila ka sa ato mga listeners ano ginatawag nato nga herd immunity bla no. Doktor Goro Pambalon niya. Gani explain ta na mapa-explain ta na ang herd immunity na tawag. O hindi na ta mag-meter anay. No. Hindi man mayor ka kinanglan niya tanan bakunahan basta damo ang mabakunahan. Importante nga dutay ang carrier on in kaso gid man mga carriers na or ma-spreader abi dutay. Oo. Hindi ba nga isa gani ginahambal na nila nga ini ang Spanish flu. Amo na kuno mga flu naton subong. Galing siguro over the years naga-mutate pa na sa naga-cambio ang virus nila kag naga-develop man sa immunity. So basi amo na ang ating flu subong nga do kataro naman na panawag na gani. So sang una ilinipo man to sang una sang last kag hindi wala may ara na mga informasyon sa mga fiber na nga kada 100 years may ara kaya katabo nga pandemya. Ang sala sa sige nga generation kita ko na gani one time si George Bush may warning na mo ato sang presidente siya nga kung mag-opot ang pandemic well titi wala man sa may namati siya. So pag abot sa pandemic niyo hindi tayo nag-invention pa lang sa quarantine sa mga protocols na wala ta ready pagsugod niya kundi wala template nagadahang hindi lang sa Bacolod kundi kanan sa Pilipinas isa na sa bilog ng kalibutan bilog ng kalibutan nagdahang hindi so, preparado so dapat the generations to come must be prepared for anything like this no kaya hindi takapakot mo kung tani may kabay pa may mga layina nga maset sa mga standards, maset sa mga procedures, mga protocol, kag ang mga tanang hilimuon sa gobyerno, in kaso por kaso magpalit ang mga pandemic na. Sige. Kaya na importante giboy ho. Sige. Sige Mayor, thank you gid sa imong time Mayor. Kagasulito lang naton. Mapalik din sa pamilya na sa mga lupwe kay ali ko sa patio eh. Oo. Sige Mayor. Valley of Peace. Pero salamat Jake. Baliw lang ko liwat pa paano sa Pumuluyo. Yes. Nga wala sa December 25 wala anay sang pagtipon-tipon sa balay. No, kag
kay kabudlay man mo kay umpisahan mo akomodar mong jutay dugay-dugay madamo na and so on and so forth. So wala na lang strictly. Hindi ipahatag magyapon sa ila, idiretso na lang sa ila. Hindi hindi Sa mga magpati barangay da na basi may maghambal da sila kadto mo sa balay ni mayor may pamasko ato hindi magpati ha wala na. Na amo gina kay amo na to natabo sa una mo may may nagsabotay. So pwede mo tao nagkalakto. Na maging pang-into nila mga tao. So palihog lang hindi ka mo magpainto ay. Hindi ka magpainto. Sige. Sige, Mayor, salamat din for your time. Sige, mato. Thank you. Thank you. Kaya aga sa talang itagpalamadi. Thank you. Sige. Mayor Bing Leonardia, mga kaaksyon, no? So, solito na nato liwat, no? Ang reminders, panumdom. Ining Disyembre 25, sa nakaanda na, of course, nagpamasko si Mayor Bing, no? Ining tuig, hindi kay antes na maghatag sang pamasko, may pamahaw pa na mo sa iya nga balay. Ining tuig wala anay sang paamuna tipon-tipon. May pamasko gyapon, no? May pamasko sa gyapon. Wala lang anay tipon-tipon, way kadto da sila balay, wala anay sang pamahaw para malikawan ang ginatawag naton nga pagtipon-tipon sang tao. Ang pamasko ara na gyapon, ipadala lang sa mga barangay, ang barangay na ang mapatigayon sining pagpanagtag sang pamasko ni Mayor Bing para sa mga taga-siyudad sa Bacolod, no? Sulito naton, hindi lang kamo patid ako may siling bilang, uy, may kwanto, kadto to sa balay ni Mayor, may pamasko to. Pamasko na kada tuig. So, hindi anay ha, wala sa kamo sina nga activity sa sininga tuig para nga likaw kita sa paglapas sa protocol bala on social distancing, no? Likawan naton ina mga kaaksyon, no? Mga taga Bacolod, mga taga barangay dira lang kamuhulat sa barangay ay padala sa barangay kapitan, sa barangay officials dira nga mo ang ma-facilitate sa pagpanagtag sang pamaskwa ni Mayor Bing para nga likaw kita sa pagtipon-tipon, no? Suliton man naton sa aton mga ka-aksyon ang ining mga Christmas parties bala pagtipon-tipon, ilimit lang anay within sa immediate members of the family. Hindi tanay magtipon-tipon sa mga classmates, hindi tayo magtipon-tipon sa mga barkada tada o nano nga mga grupo da para nga likaw lang kita. Amo mula ni nga Disyembre likawan naton ina para nga hindi na maglapta ining virus, ha? Wala pa kung na siling pabala nga may bakuna na, pero wala pa diri sa aton. Kung sa tunnel bala may suga na to sa punta, ato pa tong suga layo pa. Andam lang kita anay while traveling, while making our journey towards that light. No, andam lang kita anay kag observe gyapon sang proper health protocol, no? Minimum health protocol, okay? So, muna siya mga ka-aksyon. So, sa luwat, ang atong sininga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Coffee.
i-celebrate nato na sa matutuod nga espiritu sa sininga selebrasyon. With that, mga ka-aksyon, salamat sa inyo pagpupod sa aton sininga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Kit-anay kita sa masunod naman nga Domingo. Diri gyapon sa aton nga pagpangalagad. Upod sa inyo alagad, Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon